Alright mga paps, welcome to another sit-down video. Bago lang kita ko naka 3,000 subscribers. So thank you sa tanan nagasuporta sa channel, sa tanan nagatanaw. Thank you good. 3,000 na ta. Woo! As part of celebrating this 3,000 subscribers moment, nangayo ako sa mga questions from fellow YouTubers, mga friends ko, mga ka-follow sa akon sa social media. Okay, para yung mag-awat, umpisahan na sa questions about myself. Okay, first question. Taga-diin ka? Taga-haro? Diin ikaw nag-elementary kag nag-high school sa Assumption, Iloilo. Okay. Ikapila mong girlfriend si Ilongga Ma'am. Grabe ba? Issue zero ba? Sa pagkadamo-damo sang babayi, sang unang gusto magpalahi sa akon, proud ako ihambal nga si Ilongga Ma'am ang second girlfriend ko. Pero siya ang first love ko. Pastilan, so weird. Kay man ang una, true testing lang. Have you ever got to the point in your mind that you wanted to give up? Heavy ba? Wow, pare, heavy. No, I don't easily give up. Ano ang pinaka-sexiest part sang body ni Ilongga Ma'am? Uli. Pwede ka pa fan sign? Ha. Hindi mo na question to, request man na iya. Hindi pwede. Next question. Pila na edad mo? Are. Ano obra mo kag diin ka ga obra? Ano ako, digital marketing strategist. Tapos nag-work ako under sa Mega World Iloilo Business Park. Favorite number 1 tambayan mo and why? Okay, ang pinaka-favorite nga tambayan is ang Freddy's Bar namida kay Tauhay. Pero bisan din man lang ko katambay. What are your assets and insecurities? Bao, isa pagid ka heavy nga pamangkot. Asset siguro apart from obvious good looks. Ang akong pagiging resourceful kag desire to learn kag improve. Ako insecurities, medyo kaka-insecure ako, feeling ko kulang ako sa focus kag dasing ako ma-distract. Ano imo dream job? Maging film director. Kung ikaw maging milyonaryo, ano una nga lugar kadtuan mo kag ngaa? Kung damo gid kwarta ko, sigurado makadtuy ko sa Europe kang maglibot-libot ko. Next, mga YouTube related questions. Makaya mo ayhan mag-vlog samtang zipline, skydiving, scuba diving, roller coaster, etc. Okay. Zipline, chicken lang na. Scuba diving, pwede pa. Roller coaster pwede pero laban sa singgit. Skydiving, labo gid na. Advice mo para sa mga baguhanon nga vlogger pareho sa akon kag paano maging confident magtubang sa camera. Okay. Kung baguhanon ka, just make a video about anything nga gusto mo. Tapos i-upload mo. Hindi mo na pagpangunahan ang isipon sang iban. In short, just do it. Just do it! Kung mag-vlog ka, sigihon mo lang video, kagwakal lang awakal. I-edit mo man lang nagyapon ang mga awkward moments mo. Sino imo idol nga vlogger? Everyone loves Casey Neistat. Tapos sa local man niya daw halos man tanan namian kay Will Dasovich kag kay Kong. Pero para malain lang, idol ko nga vlogger siguro sa international si David Dobrik. Sa local, interestingly ang mga namian ko mga bayi pareos kay Ann Klutz kag kay Ave, sang Ave Lavenet. Namihan ko sila kay kanatural sila. Next question. 3 tips to be a successful YouTube content creator. Okay, 3 tips. Know yourself, know your audience, kag know how to edit. Okay, know yourself. Importante ni. Okay, kung kilala mo lawas mo, hindi ka dali-dali maapektuhan sa mga criticisms. Kadua, know your audience. Kung kilala mo audience mo, balaan mo ang content nga ihatag mo sa ila. Kag know how to edit, no? At least master mo ang basic editing skills. You can make a good video na. What made you start vlogging?
Before pa magsikat ang YouTube na nihilig na giman ako mag-vlog videos. Ginhampangan ko sa una ang video 8 sa tatay ko. You can say nga passionate ako sa filmmaking. So, being a YouTube creator is like a natural transition para sa akon. Handom ko gid maging filmmaker, pero syempre kay why ako formal training kag wala pa ako time. So, vlogging is like a very good substitute para mabulong lang akon nga thirst for filmmaking. Nag-earn ka na sa YouTube, pila na nabaton mo sa YouTube. So far sa channel nga ini, ang Ilonggo Dad nga channel, ang na-earn ko pa lang gid ever since is the 3,000 pesos pa man lang. I'll make it rain all day long. Pero ang good thing is nagka-kliyente ako because of my YouTube exposure. Hoping nga mataas pa ang akon nga earnings sa YouTube someday kag magdamo pa gid ang kliyente ko. How did you feel when your channel got approved for monetization? How do you feel when your channel got approved for monetization? Daw nagdaog lang ko sa loto. Nga aga Ilonggo ka. Bisan balaan mo nga mas damo audience makaintindi sang Tagalog or English. Sa subong mas importante sa akon nga naga-Ilonggo ko. Kay para mas natural kag mas honest ang mapagwa ko nga latsagon kag ekspresyon. Para mas ma-articulate ko ang ginahambal ko. Hindi na Ilonggo articulate. Pero I'm not closing any doors. Okay, tamo English na naman. Pero wala ko kahambal tapos nga hindi ko mag-Tagalog or English. Pero depende lang na. Depende lang. Kung may demand gid nga maghambal ako English or Tagalog, okay, English or Tagalog. Okay. Next question. How to reach 3,000 po? Ahahaha. Ano sekreto magdamo subs? Wala sang sekreto, just make good content kag upload consistently. What are your future plans on your channel? Ang akong future plans gid is to increase the production value of my videos. I-invest ako sa equipment. Kag ba-collaborate ako sa mga different creators para makahatag pa ako sa maayong content. Hopefully ang akong channel maging go-to infotainment hub sa internet para sa mga Ilonggos. Okay, last. Nga Ilonggo Dad kinpili mo nga YouTube channel name. Obvious ba? Obvious ba? Hindi ka advance mag-isip, no? Makakatuna kita sa mga lagtok nga pamangkot. First question. Sino mas bad trip storyahon? Magahod nga apa kung hipuson nga bungol. Bad trip ako sa pamangkot mo. Ano last color pupo mo kagina? Ha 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 ha. JK. Nagkaong kina avocado kag dragon fruit. Nagsakit siyan ko pero nami color sang pupo. Nga may lock pa ang pertahan ka 7-Eleven kung 24 hours sila bukas. Okay. Kay blamo gis ang gabantay mapupulot sa mo ti kung wala malang tao, siyempre lakan niya kag magpupo siya If animals could talk, which would be the rudest? Laban-laban na amo. As nga may mga tao gidya nga tama katudo magpindot sang enter key. Stress lang na sila pre, nakilanlan nila sang amo niyo. Ano mas sakit? Kadton ka sang lamok or kadton ka sang subay? Subay Huwag ka pakagi kagat sang pala, guro, no? Ano ang mas layo? Pakadto dito o pakadto dire? Pakadto dito. Sorry, wala ako sang waiting nga isugpon. What are your thoughts on doing a collab with another YouTuber called Ilonggo Mom, if there's any? Who happens to be not your wife? Doon di man natatso nga pamangkot, medyo seryoso. Pero ang answer ko non-negotiable. Isa lang gid kay Ilonggo Mom. Delikado ka buhi ko sa question mo. Kung kulot ang buhok sa ibabaw, sa ulo, kulot man sa idalom, syempre bisan straight pa buhok mo sa ibabaw, kulot mo na gyapon sa idalom. Last question. Ano ang pinakanamian mo nga joke? Pinakanamian ko nga. Knock. Who's there? May ara ako bola.
Alright, so amo na mga pamangkot. Salamat sa mga nag-submit sa mga questions nila. Thank you very much, kag thank you very much sa pagsuporta sa channel ko. So hoping nga magdamo pang subs ko. Again, thank you for the support. Keep on watching the videos. May mga suggestions ka mo or comments, sulat nyo lang sa comment box sa mga videos ko. Okay, until next time, Inong ko Dad out.